Kag sa good vibes, matapos ma-sold out ang more than 7,000 units sa Deca Home sa Barangay Kabug sa Bacolod City, ginbuksan naman ang ilang Granada nga site. Yaring report. Ginbuksan na ang Granada site sang Deca Home sa Bacolod sang Sabado. Ining second site sang Deca Home sa Bacolod City matapos ma-sold out na ang Kabug site nila. 1,150 ka mga units ang ari diri sa phase 1 nila kag ready na for occupancy. Ang mga units diri, 2-story socialized unit with parking space. May malapad nga dalan, fence kag gated ang area. Amo siniyang itsura sa model unit. Depende sa owner kung paano niya iplastar sa sulod pero may space for living room kag dining area. May comfort room kag may space sa likod for dirty kitchen and laundry area. Sa second floor naman, pwede for 2 bedrooms. Kada bedroom may access to window para gwa sulod ang hangin. Kag bangod yara sa Barangay Granada, isa sa mga nataasan nga barangay sa Bacolod, mabugnaw ang dapyas ang hangin. Sunod sa branch manager sang Deca Home sa Bacolod nga si Arlene Togle, dako ang pagpasalamat nila sa mga Bacolod nun. Bangod sa adlaw mismo sang pag-open sang Granada site nila, 90 units dason ang nabakal. But then again, God is good. He gave us 90 sales yesterday. So, Lord, thank you for the 90. Again, thank you for all of you. Thank you for your support. We can make this with you all. No, we cannot do this by ourselves. We need you. Suro sa anak sa founders ng 8990 Housing Development Corporation, ang Phase 2 sa Granada site nila may ipatukod nga 5,671 ka mga units kag ini naman nga site ang ipaydalom sa 4PH program sa gobyerno. Kag may Phase 3 pagid nga may 459 units nga ipaydalom naman sa Economic Housing Program. Nalipay sila nga mangin kabahin ang Deca Homes sang chapter sang istorya sa mga pamilya nga naga-istar dere. Together, we are showing that when public and private sectors join hands, decent, affordable, and livable homes for Filipinos are not just possible, they are within reach. So today, we are not merely cutting a ribbon, we are opening doors. Doors to new beginnings, to new memories, and to brighter futures. Sa launching, may mga nagapila na nga mga interesado nga buyers ang ilang mga units. For more inquiries, magkatulamang sa ilang opisina sa 3rd Lacson Street sa JLB Building sa Bacolod City.